Mandurriao Police na monitor nga padayon sa giyapon sa ilegal nga aktibidad si alias Nognog nga anay tag-iya sang ginguba nga balay sa barangay Bakhaw. Si John Sala nakatutok. Nakalabot na sa Mandurriao PNP ang ginapasuni audio clips ang ginaligar nga pagpangguba sang balay sa manugutan nga si Melba Himenilio kag pagpamahog sa ila pamilya sa barangay Bakhaw, Mandurriao sa nagligad nga simana. Kung pamatian ang audio recording mabatian ang ngalan sang isa ka identified drug personality nga si alias Nognog. Suno sa kapulisan dako ang posibilidad nga si alias Nognog gid ang target sa mga sospek ilabi na nga sa ila monitoring padayon sa gihapon ng illegal nga drug activities ni alias Nognog. Based sa aton nga monitor siya, kag may mga informations kita nga still they are inactive of such allegations. Isa man sa mga ginalantaw sang Mandurriao Police nga anggulo, amo ang posibilidad nga ang mga persona nga nangguba sang balay ang posible mga kakompetensya ni alias Nognog sa illegal drug trade. So tama na kung nakita man sa piyak nga grupo na threaten man or dako nga kompetensya para sa ila si alias Nognog, di basi gusto man nilang pabatsagon si alias Nognog para nga mag-slow down man dry. Sa karon gina-verify pa sang Mandurriao Police kung bala magamit bilang ebidensya o kung makabig lehitimo ang nasambit nga audio recording. Upuan kay Cirilo Rinduque, John Sala. 1 Western Visayas.